This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nag-resume na ang scooping operations nga ginahimo sang Philippine Coast Guard matapos nga ginpaiway ang operasyon kasunod sang pagpalangatol nga nabatyagan sang responding team. Mungod nga wala sang PPEs nga magamit sa pag-retrieve sa mga langis nga nagdangat sa probinsya sang Antique matapos nga nagkapan ang water tanker nga MT Princess Empress sa Mindoro. Inagin kopirma ni Coast Guard Commander Johnson Benjamin, ang Public Information Officer kag Chief of Staff sang PCG Western Visayas sa ginpatigan nga media briefing. Sunod kay Benjamin, bangod nga naglabot na ang mga PPE sa mga PCG personnel on the ground. Ginpadayon na ang manual recovery operations. Dugang paniya bangod sinigi na lauman nga makonsolidate na sang PCG ang data sang approximate nga litro sang langis nga natipon sang operating teams. Nahibaluan nga base sa estimation sang ahensya, 4,000 ka litro sang langis ang natipon gikan sa sitio Liwagaw, Barangay Sibulo, Kaluya, Antique. Yara naman sa 4,000 ka litro ang gikan sa sitio Sabang, Barangay Tinugbok, Kaluya, Antique, kag 400 ka litro na naman ang gikan sa Barangay Semirara, Kaluya, Antique nga nagdangatanan sa ginabanta 8,400 ka litro o kon 11 ka drums. Ini si Kabandarang Alex Escalante, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.